Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pahulong dinalaan, una kita sa mga balita lokal. Probinsya sa Negros Occidental naka-blue alert status apisar ng hindi malabihan sang bagyo ang probinsya. Mga nagatrabaho sa slaughterhouse kay empleyado sa gobyerno sa Bacolod natala na ipaydalom sa surveillance testing buwas nga adlaw. Balita national, mga residente nga mapektuhan sang Super Typhoon Rolly gin-evacuate na. Kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, masobra na 380,000. Balita international, 14 nagkalamatay sa magnitude 7 nga linog sa Turkey ka Greece. Sa sports balita, Tokyo Olympics organizers handa nga i-refund ang mga tickets. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Pilipinas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday edition. Karon nga adlaw Domingo, Nobyembre 1, 2020. Ani naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Kung may pagpapabayang mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sagsang ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad gaga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Last 6:09 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Nagpanugyan si Zephyr Gerhard Kaelian, pamuno sa Negros Occidental Provincial Disaster Management Program Division sa publiko nga mangin alerto kag magpangamuyo apesar nga hindi malabyan sang Bagyo Rolly ang probinsya. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Kaelian nagapabilin sa gihapon nga yara sa blue alert status ang probinsya kag preparado ang probinsya sa malain nga panahon. Pero kay Kaelian, base sa satellite image sang bagyo, magadala ini sang pag-ulan sa Negros Occidental. Dugang pa ni Kaelian, ginkakasman sa National Disaster Risk Reduction Management Council ang Negros Occidental sa critical alert. Nagpanugyan si Kaelian sa mga LGUs nga magpatigayon sa preemptive evacuation sa tion nga magbunok ang ulan. Sulo kay Kaelian, apisar nga layo si Rolly sa probinsya, dapat hindi magsalig bungod sa Typhoon Quinta o kung si Typhoon Quinta nga nag-igo sa ibang lugar nagligad nga semana ang naglabot man ang iyak halitan sa Negros Occidental bisan wala nalikip ang probinsya sa tropical cyclone wind signal. Natala na nga magapatigayon sang surveillance testing ang syudad sang Bacolod sa mga empleyado sang slaughterhouse kag pila ka mga empleyado sang syudad sa palabuton nga Lunes, Nobyembre 2. Sulo kay Executive Assistant Ernie Pineda, iningalihok ang resulta sang ginhimo nga desisyon kag evaluation sa Emergency Operations Center sang Biyernes nga adlaw. Dugang pa ni Pineda, ginabulubanta nga magalabot sa 130 ka mga individual ang mahimong ipaidalom sa swab test sa diin. Ini ang patigayon mismo sa compound sang AVM Bernardo sa Barangay Handumanan. Ini nga programa suno pa sa opisyal ang kabahin sa inisyatibo nga ginahimo sang syudad para sa padayon nga pag-away batok sa COVID-19. Nagkasama kami sa desisyon nga mag-conduct sa surveillance testing man sa slaughterhouse, Bacolod Slaughterhouse. Kaya nakita natin nga nag-handle sila pagkaon. So, ang dako katama sa risgo nga basi balapon may isa nga mangin positive kag sige obraya kag basi posible maglaton sa karne kag magkadto sa tawo. Kabahin sang pahayag ni Executive Assistant Ernie Pineda. Nagdangat naman sa 353 o mga pasahero nga nagbiyahe sa pagbalik sa biyahe sa mga fast crops kahapon adlaw Oktubre 31. Sa datos ng Philippine Coast Guard o PCG Negros Occidental, 196 diri ang inbound o nagpadulong sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental gikan Iloilo, samtang 157 naman ang outbound o mga nagbiyahe padulong sa syudad sang Iloilo. Kahapon adlaw duha lamang ka mga shipping companies ang may biyahe.
Subong nga adlaw naman, Nobyembre 1, magasugod biyake ang Super Cup. Sulod kay PCG Negros Occidental Commander Johnson Benjamin, kaangay sa gihapon sa health protocols ang ipatuman sa pagbiyake kag pagdungka. Sa iban nga balita lokal, magapatukod man sa COVID-19 health facilities ang gobyerno nasyonal pagi sa Department of Public Works and Highways o DPWH sa siyudad sa San Carlos, Escalante, Cadiz, La Carlota, Cabancalan, kag Valladolid sa Negros Occidental. Kanyang ginpahayag ni Secretary Vivencio Vince Dizon, Deputy Chief Implementer sa National Task Force for COVID-19 kasunod sa ginpatigayon ng inaugurasyon sa kaanging nga pasilidad sa siyudad sa Silay sang Oktubre 30. Kini ang ginatawag nga off-site dormitory para sa mga medical workers sa Teresita El Halandori Provincial Hospital. Ang inaugurasyon ginsaksihan ni Governor Bong Lacson, mga opisyal sa ikatatlong distrito, DPWH Western Visayas kag Coordinated Operations to Defeat Epidemic o kun code team nga ginpamunuan ni Dizon. Umpisa sang magtimbok ang kaso sa COVID-19 gindesisyonan sa gobyerno nasyonal nga gamiton ang tanan nga mga resources agon mabuligan ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Ginpasiguro naman ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga maprobahan sa insaktong nga tion ang 4.4 bilyones pesos nga proposed 2021 budget sa Negros Occidental para sa tuig 2021. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Ferrer nga wala sang matabo nga pagkaatrasar sa approval bago nagakinahanglan subong sa nagakaigong nga pondo ang probinsya para matap na ang COVID-19. Dugang pa ni Ferrer pag-umpisahan na sa masulod nga semana ang marathon hearing sa diin ipatawag ang tag sa department heads agad magpaathag angot sa ilaging proposed nga budget. Sulod kay Ferrer, ginapainan man sang dako nga pondo ang serbisyo sa ikaayong lawas agad maresolbar ang problema kag halik nga gintugas ang COVID-19. Una nga naaprubahan sa first reading ang proposed budget kag gintugya na sa Sangguniang Panalawigan Committee on Finance. Kay ginadali ta na. This kind of budget nga gin-recommend ni Governor Bong Lacson para sa aton nga situation, especially responsive sa aton nga pandemic because we have this facing crisis, and then very proactive and responsive budget. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kag sa katapusan nga balita lokal, nagpatukod sang temporary shelter ang Barangay 18 Council para sa mga watchers nga nagatiner sa gwa sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital o kan CLMMRH. Ang ini nga shelter na hamtang sa isa ka bakante nga lote sa tupad sang basketball court suno kaya punong Barangay Madelina Diaz, ginakomodar nila karon ang 21 ka mga watchers. Sa mga shelter may ginbutang nga folding bed, may linya sang kuryente kag may comfort room. Pagpathag ni Diaz ang shelter inisyatibo sang konseho sang barangay kag ang bayad sa kuryente ang kuhaon sa personal niya nga kwarta. Mahimo pa nga maakomodar ang barangay apang kinahanglan pa nga palaparon ang pasilidad kag dugangan ang gamit. Nagainyo naman si Diaz sang paghangop sa mga pumuluyo sang Barangay 18 kag suportahan ang pagbulig sang konseho sa mga watchers sang hospital. Last size, this is size Aksyon Radio Philippine Standard Time, Balita National. Mga residente nga mapektuhan sang Super Typhoon Rolly gin-evacuate na. Kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, mas sobra na 380,000. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning mga ka-aksyon. So how are you today? Char. Do teacher nga pangamusta ba? Anyway, sa aton mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga. Good morning kay hindi ko mayo kakita. Kay Pauline Geraldine Heneblaza. Good morning sa imo kay Ma-Earl, mayong aga, Gabriel Esquilio. Aksyon Radio kita, sir. Kay Liza Calaugaw, good morning. Happy Sunday, Aksyon Dorel. Ligay Achivar, good morning, Aksyon Dorel. Hi kay Ramon and Lucy Achivar. Watching FB Live now at Talok Bago. Thanks. You're welcome. Kay Cecilia Oleo, good morning, Aksyon Radio. Have a blessed weekend, Negrenses. Keep safe
Edgar Tanaya, good morning Ma'am Dorel, watching from Candoni. Gisette Magwat de los Reyes, good morning. Texon Christine, good morning man. Kay Saint Rose Aspan Canoy, happy Halloween ko no. Kay Yolanda Galyagar, good morning. Kay Cabillion Larida, Ma'am Tolosa, Ma'am Vanessa Mayo, good Saturday afternoon from us here in Minnesota, Miss Beautiful Dorels. Happy All Saints Day dra sa inyo and happy Halloween from America. Yes, thanks. Aksyon Radio Bacolod, be safe and God bless. Thank you, Ma'am Van. Kaya Andrew Villarosa, morning. Eden Balogo, happy Sunday from Negros Occidental. Sharon Norbes, good morning. Pinky Terwell, happy Sunday morning. Aksyon Dorel still watching live from Barangay Villamonte. Stay safe, thank you. Thank you man. Kay Alex Monteza, mayong aga, Ma'am Dorel, maayad nga matugnaw nga aga sa imo. Aba. Kay Caster Gasapo, have a blessed Sunday everyone. Keep safe everyone. May God protect us all. Alex Fuentes, may aga sa imo Miss Dorel. Happy blessed Sunday sa imo Miss. Be safe. Thank you sir, ikaw man. Kaya Kasipong Vino Deliza, good morning. Present gali subog ang kapihan ni Mitoy. Sa Purok Sigay, magsungay singkang airport, kapita. Sige ma'am, salamat. Michelle Sayo, good morning man. Rosalina Espadero, Nelly Kaitona, Ferraren family, good morning. Kay Shakil Tarak Muhammad, tamyaw niya lang kung asawa si Juni Beth Kagsaliga Pangape. Lala, good morning. From China siya. Praying for everybody's safety. Gani mga ka-aksyon, stay safe kita ha. Especially subong sa pinaka-latest nga update sa pag-asa, nag-landfall na ang super typhoon na subong. Gintawag na nila nga super typhoon. Rolly sa may Bato, Catanduanes. Kaya so halong-halong kita mga ka-aksyon, apisar nga hindi kita dire apektado sa Negros Occidental, pero syempre may pag-ulan. Kaya Harold Malacaste, good morning. Hindi ko pa kinanglan reading glass Alex Monteza. Sorry, hindi ko pa kinanglan. Hindi ko pa kinaglas. So, gali kay gagmay lang, hindi akong font. Kaya, Zet Alunan, good morning. Oscar Bito, good morning man. Dra sa Family Bito, thank you. Veronica Manukan, good morning. Cute imo earrings, thank you ma'am. Joy Drilon, have a blessed Sunday. Febe Alvarez, good morning man. Si Bia Jonathan, happy 27th birthday kay Pudding. Sino si Pudding? Happy birthday, happy 27th birthday Pudding. Imo asawa? Kay Saint Rose Aspan Canoy. Greet lang, happy birthday si Jamaica Cotebar. Happy birthday Jamaica. Kay Lindsay Chavez, good morning. Family Ortiz and Chavez sa Bilog na Negros Occidental. Kay Gian Seva Saluta, mayong aga. Kay Manjo B. Arnejo, good morning. Sige mga ka-aksyon. Thank you again sa inyo pag-upod sa akong subong nga aga ha. Aga pa ka mo nagbulugtaw ha. Kasi syempre namin, gid man niya nga aga kagabugtaw. By the way, subong tani no, kung wala sang pandemic, ang mga kauturan tani subong mga ka-aksyon ta nag-aaral na subong temprano pa sa mga patio, nagabisita. Although nga All Saints Day pa lang subong, pero sa Negros do mo na diya mong no sa Bacolod. Pero may araman ibang nga area sa Negros nga November 2 sila gabisita sa patio. Pero to subong kay until diri sa Bacolod until November 4, hindi ka pwede kabisita sa sa patio. Ang sa Negros Occidental do may nakita ko November 2 lang hasta Ilaya. So, meaning pagka 3 pwede na. Naman na siya. Kay di na to. Antilo Chong, good morning. Please greet happy birthday. Subong November 1. Kay Novi Christine Chong, sang Bacolod. Greetings from Papa Antilo Chong. Happy birthday, Christine. Kay okay na. Sige. Later naman ang iban mga ka-aksyon ha. Stand by for Balita National.
Aksyon Balita Sunday Edition. Sa Aksyon! Last 6:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Nagmando na ang opisyal sa gobyerno sa evacuation sa linibo ka mga residente ngayara sa bagatnan nga bahin sang Luzon samtang nagapalapit ang Category 5 o kung pinakakusog nga bagyo sa bugos nga kalibutan subong nga tuig. Si Bagyo Rolly nga karon Super Typhoon Rolly na nga may international name nga Goni ang may dala nga hangin nga 215 km per hora kag pagmadlos nga 265 km per hora kag ginapaabot o kung naglandfall na subong nga aga Domingo sa Bato, Catanduanes. Nag-umpisa na ang preemptive evacuation sa mga coastal area kang mga lugar nga masamigi na landslide sa probinsya sa Camarines Norte, Camarines Sur, samtang nagbando naman ang gobyerno sa probinsya sa Albay sa mga residente ngayar sa delikado nga lugar nga magbiya na sa ilang nga balay. Tinalikdan nga semana sa 22 o kung 22 ang nagkalamatay sa pungsod bangod sa Typhoon Quinta. Yara na sa 380,729 ang total COVID-19 cases sa Pilipinas matapos nga nadugangan sa 1,803 ka bag-o nga kaso. 12 ka laboratorio ang napaslawan nga magsumiter sang datos sa gintalana nga oras. Sunod sa DOH, pinakamadamo nga bag-o nga kaso ang na-report sa Rizal nga may 97, Davao City nga may 93, Quezon City nga may 86, Cavite nga may 66, kag Pasig City nga may 65. Sunod sa siya 606 ang bag-o nga naka-recover sa virus o kung kabugusan nga 331,046 ka mga total recovery. Nagsaka na sa 7,221 ang death toll matapos nga nadugangan sang 36 ka bag-o nga nagkalamatay. Sa karon ang Pilipinas ang mayara sang 42,462 ka mga aktibo nga kaso. Mas sobra 1.6 bilyones pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu o kung 240 kilos ang na-recover sa otoridad sa duha ka mga Chinese nationals sa Cabanatuan City sa Nueva Ecija. Sunod sa report sang Bureau of Customs, may nag-abot nga cargo sa October 24 sa Ninoy Aquino International Airport kag gindeklarar nga workbench tables gikan sa Selangor, Malaysia. Apang sa nag-abot ang nasambit nga cargo kag ginpaydalom sa x-ray scanning kag physical examination sa airport, nakita sa otoridad nga ginasuspetsuhan shabu ang unod sini. Nabutang mga droga sa transparent plastic nga nabutang sa isa ka bulutangan nga may Chinese characters na ginalegar ng mga Chinese tea bags. Duha ka mga Chinese ang ginaresto sa Cabanatuan City paagi sa Joint Control Delivery Operations sa BOC na iya PDEA kag na iya Interagency Drug Interdiction Task Group. Na-turnover na ang mga droga sa PDEA para sa investigasyon kag case build-up batok sa importer kay banpang involvado sa nasambit nga illegal drug transaction. Karon nga tuig 42 ka mga shipments sang illegal nga droga ang na-intercept sang BOC na iya sa bulig sang na iya IAD-TIG. Kag sa katapusan nga balita national, magatutok ang interagency body nga pangunahan sang Department of Justice ang pag-imbestigar sa korupsyon sa gobyerno sa mga matagas nga opisyal. Suro kay Justice Undersecretary Emeline Aglipay Villar, ang grupo sa mga mega task force na nagabalay na sa mekanismo kung paano imbestigahan ang kada ahensya. Dugang pa ni Aglipay Villar tutukan kontukuron ang strike teams para magtutok sa kada ahensya nga ginaimbestigahan. Ginpathag sa opisyal nga trabaho sa task force nga magfilter sa tips, reklamo kag alegasyon sa korupsyon, partikular na ang mga big fishes nga mga kaso. Ginklaro man ni Aglipay Villar nga pwede kasuhan ang sinuman nga opisyal sa gobyerno kung may makit-an nga ebidensya sa investigasyon. Last 6:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye karon sa Balita International kag Sports. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para... Alright, good morning liwat mga ka-aksyon. Sige, good morning liwat kay sino ito man? Sheik or Shaik Sean Defensor. Paliw lang ko Tamyo Gordon family dira sa may
manapla. Labi lang gid sa iya asawa nga si Mary Ann Gordon. Okay, God bless Aksyon Dorel. God bless man kay Martin Aliling, magandang umaga. Dras na Maya Imos Cavite. Lerazan Giovanni. Greet niya lang kuno si tatay niya, Nelson Lerazan. Happy birthday sa Inclaro Binalbagan. Ay, happy birthday, tatay. Kay Miss Seven Heaven, mayong aga. Wilma Cabarles, good morning. Michael Joseph Hilado, magandang morning, Miss Dorel. Stay healthy and stay safe, good. Para sa tanan, heal our land, God bless. Yes, stay safe, good mga ka-aksyon. Kay Jomar Ayagan, hello, Aksyon Radio. Watching Zone 14A, Talisay, Maulanon nga panahon. Pa-shoutout sa Family Sales. Good morning lang sa Family Sales dira sa may Talisay City. Kay May Nava Masangya Garalto. Good morning man. Okay, so sige mga ka-aksyon. Pila na lang ka days antes ang Christmas ganit man. Be? 54 days na lang mga ka-aksyon antes ang Christmas. Kag 61 days antes naman ang New Year or year 2021 mga ka-aksyon. So gamay-gamay na lang gid no. Mabaton ta na. Anong mabaton ta na ganit JM? Kaya Bernadette Lacson, good morning. Family Masangya, hambal ni May Garto, good morning man. Stand by for Balita International kag Sports. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Last size 30 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye na Balita International. 14 kamatao nagkalamatay sa pag-igo sing magnitude 7 nga linog sa Turkey kag Greece. Sunod sa Disaster and Emergency Management President Makon Afad, isa sa napatay amo ang nalumos. Ginpahayag naman ni Urbanization Minister Murat Kurum nga naglabot sa 522 ka matao ang pilason. Madumduman nga nag-igo ang linog sa Izmir City kag Aegean Sea. Ang linog ang nakatugan na sa pagkarumpag sa 20 ka mga buildings sa nasambit nga mga lugar. Kag sa ato naman nga sports balita, nagtanyag sang refund ang organizers ng Tokyo Olympics sa mga nagbakal sang ticket sa Japan. Ibangod nga ginamitahan na lamang ang mga nagalantaw sa kada events bangod sa pandam sang COVID-19. Sulod sa Tokyo Organizing Committee, mahimo mag-refund ang mga Japan o kung mga taga-Japan nga nagbakal sang tickets umpisa Nobyembre 10 tubtub 30 kag Disyembre 1 tubtub 21 para sa mga nagabakal o kung nagbakal sa Paralympics. Ang mga nakabakal naman sa tickets gikan sa ibang pungsod dapat hingyoon nila sa ilagin baklan. May baloan naglabot sa 4.8 milyones ka tickets ang nabaligya kag halos 1 ka milyon ang para sa Paralympics. Last size 32 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Nobyembre 1, 2020. Mga ka-aksyon, halong gid kita ha kay sa liwat naglandfall na si Super Typhoon Rolly sa bisinidad sang Bato, Catanduanes as of 4:50 kainasang kaagahon mga ka-aksyon. Kag ginbatak naman ang signal number 5 sa Catanduanes, Eastern Camarines Sur, kag Albay. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcast.
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon